Si Satanas nga mo ang kaway sang Ginoo among nagahatag sang kagamo, kasakit, problema, kabilingan sa sining kalibutan nga atong ginapuyan. Kag kun imot timanan kag imo man tunan, siya man ang naghatag solusyon nga maghatag naman kapag-on sa mga katawan kag ang iyang solusyon amo ang sapat nga mapintas nga makasulbar sini nga mga problema. Ang pagtuon subong ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kon pagtungkad sa aton nga leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini isa ka Ilonggo nga version sa aton Sabbath School lesson kada semana. Ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Negros Occidental, Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Tomado, ang inyong masunson nga host. Kagari subong ang aton duwa ka mga ambungan nga mga pastor, mga kauturan diri sa CPAC. Ang ako ni pakilala sa inyo, wala sang iban, ang aton nga values teacher o kon Bible teacher diri sa Academy, both junior and high school departments. Wala sang iban si Sir Pastor John Deloyd Coro. Yes, Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Kag sa aton man mga tigpalamati, mayong adlaw. Labi na sa diri sa Negros, sa Panay Island, kag sa Kabisayaan, kag sa iban nga man nga part sang kalibutan, mayong adlaw sa aton nga tanan. Yes, thank you gid sa Sir John Deloyd sa imong nga pagbaton sini nga panghangkat. Ikaduha na kon pakilala sa inyo mga kauturan. Siya ang aton nga church, senior church pastor diri sa CPAC Church. Graduate siya sa CPAC, taga Negros Occidental. Wala sang iban si Pastor Delbert Hintapanan. Pastor, mayong adlaw. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw man sa atong mga departamenti kung sunod sa inyong programa. Kaya sa kada po ang kalipay ang tikupon ng klase sa pagtuon sa pulong sa inyo. Yes, thank you Pastor Delbert sa imo man nga pagbaton sini nga panghangkat. Okay, ari na kita sa lesson 12, The Seal of God and the Mark of the Beast, part 2. Last week, atong tunan ng part 1. Pero sa sininga semana, madalom-dalom, ako na-discover yan, madalom-dalom mga kauturan. Kag sa sini, hope you will be excited to know the content of our lesson this week. Apang sa hindi pa, akon pangabayon kamo sa pagduko sa inyong mga ulo, after si Sir John Deloyd magabasa sa aton sadsaran nga teksto. Maluluyon kag langit no namon nga amay, yari kami nagapalapit sa imo. Nagadayaw kami una bes ang imo gamhanan kag mayuyom nga ngalan kag sa siningation yari kami nagapalapit tungod pangayo kami sang kaalam samtang kami magatuon sining eleksyon. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, nga amon manunubos. Amen. Yes, sir. Sa aton sa nga teksto. Aton nga teksto subong nga semana makita sa Bugna, Kapitulo 13, versikulo 10. Naghambal ini, kung ang bisansin o bilihagon, makadto siya sa kabihagan. Kung ang bisansin o magpatay sa espada, kinahanglan siya sa espada siya patyon. Yari ang panawag nga sa pagpailob kag pagtuo sang mga balaan. Amen. Thank you, good Sir John Deloyd. Pastor Delbert and Pastor John Deloyd, ang mga Waldenses sa una, grabe gin pamatay sila. It is because hindi sila magsunod sa doktrina kag pagtudlo sa Roman Catholic Church. So sila matutom sa
obserbar sang ginatudlo sa Biblia. Labi na gid ang pag-obserbar sang adlaw nga inugpaway. So, by the thousand, gid patay sila. Ini nga istorya will repeat itself. Mabot man ang panahon nga ang natabo sa una, sa Dark Ages, mahitabo man sa kaulihan nga mga panahon. That's why, ang aton nga leksyon, nagatudlo sa aton, kung ano naton pagpangandam. Yes. Sa aton nga Sunday nga leksyon, deadly wound. Pastor Delbert, ano imo na kay may-ari diri nga times and half a time, may 1,260 days, may ara nga 12 months. Ano ni Pastor ang makita naton sa sini nga mga punto? Ini nga punto, Pastor, nagadulong sa aton sa pagkilala kung sino ini ang sapat. Oo, nga mapintas. Magagiya sa aton kung sino ini ang sapat. Yeah. Kaya ini mga panahon nga na-mention dire, amo na yung magagiya sa aton nga maaton siya makilala. Kaya ini siya nagahom sa sunod sa Daniel, isa ka tion, Tion, kag mga mga tion, kag katunga sa tion. Yes. Kag ini siya nga ekspresyon, ini nga mga dilanan makita man naton sa bugna 12:6 kag 14. Kag may ara 42 ka mga bulan na makita naton sa bugna 13:5. Pero ini sila nga mga time frame, ini sila nga mga tion na gin-mention, isa lang ang kahulugan sini. Yeah. So, ang 42 months, 42 ka mga bulan, i-times mo siya sa 30. 1,000. So, 1,260. Yeah. Ang gagamit kita sa ginatawag naton sa historicists nga pamaagi sa pag-interpretar sa Biblia, nagagamit kita sa ginatawag naton a day for a year na principle. So, in terms of prophecy, basa naton sa Numbers 14:34 and Ezekiel 4:6 nga ginpatod ko sa imo nga ang isa ka adlaw mangin isa ka katuig. So, ini siya basta historicist gani nga pag-interpretar, so nagakahulugan nga ang isa ka adlaw mangin sa isa ka tuig sa tagnaanon nga pagtuon. Yeah. So, ang isa ka tion diri sa Daniel kag sa bugna nga ekspresyon, nagkakahulugan siya sang isa ka tuig. Ang mga tion, 2 ka tuig, kag tunga sa tuig. Suma total, kung pila na siya ka adlaw, masuma man siya sa gihapon, Pastor, abot man siya sa gihapon sa 1,600 or 1,260 ka mga tuig. Kag kung imo na siya paturon, kung di na siya nagsugod, so nagsugod ina siya sang 1,538. 538. No. Hindi, 538. 538. So, 538. AD. Kag AD, kag makadto siya sa 1798. Yes. So, ara siya sa 1,260 years niya. Yeah. Okay. Thank you, Pastor. Sir John Deloyd, ano ang nitabo sini? Nagsugod kita sang 538 and then 1,260 days. It will end sa 1798. Ano ni Sir ang naitabo diri? Why this has may mga specific ng mga time element? Pastor, kag Pastor Delbert, ang ining 1,260 years to or days, diri gitagaan sing daw power ang Bishop of Rome ni pagan Roman Emperor Justinian. Kag siningat tion mga kauturan, diri man naka agom sing persecution ang mga tao sang Ginoo, people of God. Labi na sang 15th century kag 17th century, ang mga Waldensians, sila ni ang nag-preserve or nag-follow gid kung anong ginhambal sang Bible. So diri nakaagi nga na-persecute ang mga tao. Yes. Pastor. Yes. And this is correct. And then, based upon history, si Constantine na convert sa Christianity sang 31 or 21. Yes. Okay. Sina ang mga kapanuan, hindi kita exactly, but nevertheless, pagano siya, nahimo siya Kristiyano nga emperador.
And then naton sang ligan ng mga sinimana nga nahimo siya Christian but on the idea of compromise. Okay? Nga ma-Christian ko, mabilib ko kay Jesus, pero pabilin ko nga worshiper sa adlaw. That's why amo nang Sunday. And then sang 5:30 3:30 gin si Constantine Gali na convert sang 3:21. Okay. Sang 3:30 ginsaylo niya ang capital sang Roman Empire sa Byzantium. Okay, lapit sa mga territory sa Turkey nga idea. Ang Rome na nabakanti. Okay. So in that aspect, ang nag-take over sang leadership sa Roma, both religious and political, ang mga papa. But ang isa ka significant, by 538 si Emperor Justinian, you mentioned, amo ang naghatag official power sa papa. Okay, kay wala kami dira, kamo dira ang power, and that's the time that the Pope started to have the official rule. So that's why amo na ang 538 ang aton nga beginning sang 1,200 days prophecy. And it ended sang 1798. Anong natabo sang 1798, Pastor? 1798, it is a popular known in the history that among Protestants and Evangelicals that this is the wounding of the head, ang pagkapilas ang isa sa mga ulo sang sapat nga kung sa diin ang Papa Pope Pius the 13. Yeah. The sixth gin capture siya ni General Berthier sa sugo ni Napoleon Bonaparte. Kag wala na sang gahom ang Papa during that time. Until hasta sa mga panahon nga nauli naman siya. Kaya nga itong title sa aton nga Sunday, The Deadly Wound That Healed. Okay. So ang punto diri mga kauturan nga ini nga wound, ini nga power. Grabe gid ang pag-abuse ng power sang papa sini nga mga mini nga panahon nga kung imog ko ng istorya, more or less 50 million ang napatay mga kauturan. Wala na kita gidamo nga panahon sa aton nga Monday nga election, Sir John Deloyd, the falling away. Ano na di ang punto sang sining election sa Monday? Sa aton nga Monday lesson no, mga kautoran, mga abyan, amo ni ang ginatawag nga the falling away. Kung sa lain pa nga term, amo ni ginatawag nga apostasy. Sa Greek words mga kautoran, ang apostasy from apo and stasia. So from standing. So may ara din natabo sa Christian world or Christianity na nag-falling away sila or nagbiya sila from where they were standing. Nagbiya sila sang kamotoran or nagbiya sila sa pulong sang Ginoo. O gani, ang mga Christian churches, nagbiya sila sa biblical truth. So, ang natabo mga kauturan, of course, ang nagagiya sini, ang nagaduso sini, walang iban kundi ang yawa gidya. Satan was behind of this act, amo ni nga apostasy. Kay siya ang lawless one, siya ang man of sin, siya ang antichrist, si Satan ang ini ang nagapaluyo sini nga pagbiya sa kamatuoran. So may aram sinatabo sa Christian world nga nagbiya sila sa kamatuoran, Pastor. Yeah. Kag ang gingamit ni Satanas ang katawan gyapon. Katawan. Oh, ang sapat, ang system, ang agency, ang agent niya nga gingamit amo gyapon ang katawan. Wala siya nag-appear nga si Satanas follow kamo. But cunningly, secretly, palisly gingamit niya ang mga katawan para lang nga ma-fall away, maglapas sa kamaturan ng katawan. Yes, Pastor Delbert. Sa sini nga punto, Pastor, mapakilala naton kung sino ang tao sang sala. Siling ni Pablo, kung siya mag-angkon kag magpakataas ang iya kaugalingon, labaw sang sa mga ginatawag naton nga Dios. Siya ya nag-angkon mismo sa iya kaugalingon. So, ma-identify naton siling ni San Pablo sa Thessalonica
dere siling niya siya ang tao sang sala. Tao sang sala kay nga nagpakataas saya sang iya nga kaugalingon. Yes. Kag siya man ang gamay nga sungay Yeah. suno sa Daniel. Kag siya man ang sapat suno sa bugna. Mugna. Kag siya ang magapadihot nga kung sa diin magkalatumba ang mga kauturan gikan sa kamaturan. Yeah. Kanami, Pastor, sakyan ko ang imo nga punto, nga siya nag-accept sang gahum. Okay? Nga sobra pa sa Diyos. Okay? That's why, amo na nga mga tao nagpati man siya kay tisiling niya, ako ya sobra pa sa Diyos. I have the authority, so for tanon. So, amo na ang isa ka punto dra. Nga ang mga katawan na fall away o kung nagkalalapas, nagbiya sa kamaturan because sa sinang idea as well. Okay. Satan final strategy. Ano ni Pastor Dre? Kanami igid sini nga punto. Ano ni ang katapusan nga strategiya sa ni Satanas? Kay tiga gatuon kita sang mga last days events naton. Yes. Diri sini nga punto, Pastor, na base sa Bugna Kapitulo 17, versikulo 12 hasta sa 14. Natabo na ni sa istorya sang kalibutan, pero ang pamaagi lang gini Satanas, ginakombinar niya ang gahom sang relihiyon kag ang gahom sang politika. Politika. Siya ang naga-insinuate, siya ang nagapangita sa pamaagi ang mga tao magbatsyag sang kapigaduhon, sang pagkinahanglan, sang seguridad, nagakinahanglan sa sa kahadlok, and then all of these economic turmoil, natural disasters, and all of these initanan sila niya masolusyon na lang na sang isa ka tao. That's Kag amo na i-introduce niya. Yeah. So ugaling iya man to pamaagi nga ara kita sa kapigaduhon, ara kita sa kapipitan, siya man maghahatag sang pamaagi kung paano masulhay. Masulbar. Pero ang makasulbar sina ang iya man gyapon. Yeah, idea gyapon. Iya man gyapon. Yes, sir. Kanami Gani, Pastor. At sakto na, Pastor Delbert, no, nga ang yawa mahimuon siya nga crisis. Kag tungod sa nga crisis, ang mga religion or denomination nga hindi magupod sa ila. Kaya dari sa pinadayag mga kautoran, mga abyan, nga hambal ni Pastor nga ang church hag state maga-unite. Kag hambal dari sa pinadayag nga ang mga leaders of the world, they will have one mind, mag-aral sila sang isa nga paminsaron, kag sila magasuporta sa beast nga ini, nga sapat nga ini. Kag tungod sini mga kautoran, kaya nagkahiusa sila, may ara sing grupo nga hindi mag-join sa ila. Kag ini ang mga Sabbath keepers. Kag tungod nga wala sila ga-join, sila ang himuon nga rason kung nga nagkaara sing krisis sa kalibutan. Yeah. So, the Sabbath keepers will be blamed that they are the cause of the disasters Yes. at calamities, Pastor. And that's correct. Sakto gina Pastor Delbert ng Sir John Deloyd. Mga kauturan, subong niya si Satanas, amo ang nagahatag kahadlok sang hindi security sa aton nga mga katawan sa kalibutan, ang mga kalamidad nga nagaabot, si Satanas sini ang nagadala mga kauturan. Kag siling ni Pastor Delbert, ang mga katawan magapamangkot, sino ang makabulig sa aton? Ano ang makasolbar sini nga problema? And the whole world is looking for someone nga mag-lead sa kalibutan, nga amo ang makasolbar sini nga mga kalamidad, mga kahadlok, kag mga kasakit nga nabaton sang katawan. Nang kunin mo man tahambalan silin Pastor Delbert kay na si Satanas man amo ang gasling ami ari ko di solusyon. May solusyon ko kag ang solusyon niya ang tao. Okay, ang sapat nga mapintas. Na ang tao sang sala. Okay. And that's the point. And then amo na siya ang pagpatihan sang tanan nga tao sa kalibutan. That's why mga kauturan inibala ang doktrina sang climate change nga amo ang ginasiling sang halos kalabanan nga amo ang makasulbar sang ozone layer nga problema, sang disaster, sang mga ano pa dira, mga kalamidad, ang climate change. Ti sino na mga kauturan
halos tanan nga nasyon, halos tanan nga leader sa kalibutan are speaking about climate change, are supporting about climate change. Di ininihalin nga doktrina, di ininihalin nga nga ideya mga kauturan dito halin sa Vatican. So amo na siya mga kauturan ang kasimple nga kapino sang strategiya ni Satanas sa katapusan nga kapanahonan. Kag siling ni Sir John D. Lloyd nga ang hindi magupod sa sinang doktrina kag inang crusade sang climate change will be accused nga sila amo ang cause sining mga kabudlayan kag mga kapipitan sa kalibutan. Yes, kag di mabala naton nga ang doktrina ni is Sunday observance ni. Yes, Sir Delbert, may kadugang ka. Pastor, ang ako lang di mapasalig kag ang guys sa mga kauturan no padasig sa ila. Nga sa pihak nga sang political nga paghiusa sa pagsubmiter sa otoridad sa mga pungsod sa sapat. Ang mga katawhan sang Ginoo, ang mga sumulodon ni Kristo, ang saad sa aton niya manghin madinaugon. Yes. Manghin madinaugon. Yeah. And that's it. Sa aton nga Wednesday nga leksyon. Nga sa bisan diri gani may tatlo ka elemento diri ang nakita nga ginpresenta ni John. Ang number 1 ang power nga ginhatag sa sapat nga mapintas. And then number 2, ang sapat nga mapintas with the rest of the world maaway sa kordero. Sa kordero. Yeah. Okay. And then ang katatlo nga nakita ni Juan diri is that nga ang kordero madinalagon kag ang mga sumulunod sang kordero. And that's the point. So mga kauturan, hindi kita magkadlok. Yeah. Kay bisan jutay lang kita. But si John nakita yadaan because ang bugna, ang revelation, ang mga mahitabo sa uli nga mga panahon nga wala pa mahitabo nga ginsugid subong daan sa aton. And we are blessed mga kauturan nga kita nga iglesia maka-interpretar, maka-insendi, makahangob sang bugna nga mga prophecy mga kauturan. Yes, Sir John, nga the mark of the beast. Ano na di ang imo na talupangdan? Sini nga lesson, Pastor, no? Medyo sakit ni sa aton mga abyan nga mga Roman Catholic Church members, no? Pero hindi man naton sila gina-condemn as members sini nga system of belief, kundi ang sistema mismo, ang papacy mismo, ang Roman Catholic Church mismo nga sistema. Itungod nga sila ini ang naga-promote sini luyo sang gahom sang yawa. Kabalo kita mga kauturan nga ang mark of the beast amo ang Sunday keeping. Though mahatag ni sa aton sa ulahinga mga panahon, pero what matters now is the now. Kung paano mo siya ginabutang sa iyong paminsaron, gina-practice mo ba? So what matters now is the now if you are practicing it. So dapat mga kauturan ang panawagan nga dapat magguwa kita sa niya klase nga sistema kag magkadto kita sa simbahan o grupo sang Ginoo. Amo na, Pastor. Yes, and that's correct. Wala pa ni siya, ba't maabot ang panahon? Yeah, Pastor Delbert, ang marka sang sapat nga mapintas is Sunday keeping. Kagibutang sa agtang, kagibutang sa kamot. Whereas siya ang silyo, ang marka sang Ginoo ibutang sa agtang. Okay, kag ina nga silyo is Sabbath keeping. Can you differentiate the two? Yes, Pastor. Ang silyo sang Ginoo amo siya ang adlaw inugpahuway to recognize him sa pagkilala sa iya bilang aton manunuga kag manluluwas. Very good, yes. Bilang manunuga naton kag manluluwas kag siya sa pagkakaron kung aton siya kilalahon sa aton kaugalingon may ginatuga siya, may ginadihon siya sa aton nga mangin kaangay niya. So amo na yung pagkilala naton sa Ginoo. Karon kung kita pabilin nga hindi maghupot sang tanda sang Ginoo. Yes, ang tanda sang Ginoo ra na. Kung hindi kita maghupot sa tanda sang Ginoo, sang adlaw nga inugpahuway, then therefore magahupot kita kag magasimba sa sapat kay it will come a day. Sila niya, time will come that it will be enforced. Ipatuman, papilion ka sa Ginoo ka o kon sa sapat.
Kag ang sapat, ang tanda niya, amo ang pagbatonan sa otoridad sang sapat. Nga hindi magkilala sa Ginoo. Kay ang sapat, kung ang tanda sang Ginoo, adlaw inog pahuway, ang aton ekspekta ron sa sapat, adlaw man nga inog pahuway. Do, nagsiling ang Biblia nga it is a number of man. Ang numero sang sapat, ang numero sang tao. And then that is 666. But we cannot expect, hindi natin ekspektaron nga literal na siya nga 3 ka size. So, kung ang adlaw inog pahuway, ikapito sang simana, kag ang tanda sang Ginoo, ikapito nga nagapahanungod siya nga ang ikapito nga adlaw amo siya ang kahimpitan. This is a complete perfection. Pagkabug-os sa Ginoo. Ang 3 man ka size nagakahulugan sa ang kompleto man nga hindi pagsunod sa Ginoo. So complete imperfection. Yes. So, we are not willing to move from 6 to 7. Hindi ta willing nga maghalin ta di sa size, makadto ta dito sa 7. Kaya ang standa sang Ginoo is the 7th day, the Sabbath, Yes. which is the wholeness and the perfection. Yes, kanami mga kauturan. Ang isa pa gid punto nga akong talupangdan diri mga kauturan. Nga ini ang marka wala pa ni matag pastor. Yeah. Pero ara na. Ang ginawlatan lang ang panahon nga ini ihatag. Okay, ibutang sa agtang. It means nga imo ginbaton nga with all your heart, with all your mind. Okay, ang sa kamot siya ginbutang sa imo, daw ginpuwersa ka lang. Nga imo na batunon kay kung hindi ka kabakal, hindi ka kabaligya. Yeah. And then ang marka naman niya sang silyo sang Ginoo ibutang sa agnang because God would like us to have our freedom nga aton pilion na choice naton ang pagpili sang pagbaton sang marka. Ang isa pa gid nako na punto nga ang marka wala pa mabutang pero ara ng marka. Ang marka sang Ginoo makauturan mo ang adlaw nga nagpaway ara na. So hindi na nimo mabaton sina nga panahon kung subong wala ka nagapractice na. Hindi nga siling dito na lang kuya sa 11th hour maamunan ako na. You cannot have that unless you are doing it right now. Amo man ang markas ang sapat nga mapintas. Yes. Yes, any more, sir? Pastor, ako na last point sa ning aton lesson, no? God, everything that God has, Satan has a his own. Counterfeit. So, kanami sinino, ato namdumon nga kung ano ang mayara ang Ginoo, mayara man ang yawa gusto i-introduce sa aton. So dapat hindi kita magbaton sa nga deception sang yawa. Yes. Yeah. Last na lang sa ni Pastor, sa aton man mga kauturan kung kaisa. On the other side, hindi taman pwede himuon nga ang adlaw ng inugpahuway amo siya ang pamaagi naton sa kaluwasan. Hindi. Hindi. Wait tayo naghupot sa adlaw ng inugpahuway para maluwas. maluwas. So it's not on the other way around. Our seal as a people of God, yes, ang tanda sang Ginoo adlaw inugpahuway, pero the seal towards salvation, ang silyo sang Ginoo para sa kaluwasan amo ang balaan nga espiritu. Kag sa siling mo kagina, hindi ka man niya matandaan sang balaan nga espiritu kuno ay kasubong sa adlaw inugpahuway. Kung way mo gina-practice subong, kung way mo ginahimo subong. Yeah. Kag at least ang punto diri, ang katapusan gid sini is whom you worship. Yeah. Sino ang nasimba mo? Kaya siling ni Sir John Deloyd, kung anong ginahimo sang Ginoo, may counterfeit, may counteract man ang yawa. Siling sa Ginoo, simba ka mo sa manunuga, okay, nga nagtugas ang kalibutan. Ang kaway, ang sapat, nagasiliman, okay, bantay, simbahan nyo ko, kay kung hindi ka mo mag-simo sina, hindi gid ka mo kabakal, hindi ka mo kabaligya, hindi ka mo kanegosyo. Wala na kita panahon. Ano ni ang Sabbath test? Yes, Pastor Delbert. Maabot sa punto, Pastor, ang adlaw ng inugpahuway, sa nasiling mo na, sa balik ta sa punto ni mo kagina, nga kung batuno nato ina nga otoridad. Kaya ang adlaw ng inugpahuway, amo siya ang silyo. Sa tanan ng masugo sang Ginoo amo siya ang silyo. Paano siya naging silyo? Kay amo siya ang napagkit kung diin ang titulo sang Dios, iyang title, iyang sovereignty. Kung diin kutob ang iyang teritoryo, ano iyang ngalan, kag ano siya, ano iyang posisyon.
So ara siya sa ikaapat. Kag amo siya ang ginaatake gid sa isang yawa. Amo nga gina gubahon. Perti gina kasakit sang kaway yan. Ara gina daw, pirmi gina siya gagunto basta amo na ang hambalan. Yes, sir. Gentlemen. Dari pastor sa aton nga last no Sabbath test. Pastor, ini nga issue, Sunday keeping is a real issue para sa papacy sa Roman or sa Roman Church. Gani isa ka mensahe niya sa isa ka wali niya dito sa St. Peter's Square facing 15,000 people. Hambal sa Papa mga kautoran si Pope Benedict. By defending Sunday, one defends human freedom. Yes. So mga kautoran, dako gid nga deal sa ila, big deal gid sa ila. Grabe gid ang aton makita mga kautoran nga grabe ang ila kaakig sini nga adlaw nga ipapahulay. That's why may ginapakita sila sang lain man nga adlaw nga ipapahulay. Amo ang adlaw nga Domingo, Pastor. Yeah, and that's correct. And those who will not join with them will be considered enemy of the state. And makutunan amo na. Pero hindi kita madlo because ang aton niya nga mananabang, aton niya nga magabulig sa aton ang kordero nga magahatag sa aton. Okay, another point is that ini nga silyo will be sagtang. Oo. And then, ownership ina. Di makita sang kalibutan kung sino ang kapanag-iya sa imo. And I hope, mga kauturan, nga amo ni ang aton dapat nga husisaon kag dapat natuntunan. When na kung nagtapanahon, mga kauturan, makaano lang ko kay Sir John Deloyd sang iya last take and then eventually si Pastor Delbert. Gani pastor sa aton nga mga abyan sa aton nga lesson subong though maabot ang time nga i-persecute kita tungod sa aton pag-observe sang Sabbath gani makauturan sa malapas sa aton lesson we will be victorious with Jesus. Amo ni aton huptan bisan i-persecute kita, we will be safe in the hands of God. Amen. Yes, Sir Delbert. Salamat, Pastor. Kay salamat sa punto ni Pastor John Deloyd. Ang ako lang di sa mga kauturan, kag sa tagsa sa aton nga nagatuon man, tunan naton ang propesya suno sa iya intention sini. Hindi ta magpatama kay kung kaisa naga-speculate beyond kita. Kag kita man lang gapahog sa aton kaugalingon. Kung kisa tama naman ta ka fanatics. Kung kaisa nagadulong naman sa aton sa pag-atake sang tao sa baylo sang sa sistema. So, let us not be fanatics. And then, let us do away with date setting as well. And then, conspiracy. So, let us not exchange prophecy to conspiracy. Kag ang last na kon sa aton mga kauturan, kag sa tanan sa aton, ang focus sang bugna, ara sa chapter 1, siling sang bugna, this is the revelation of Jesus Christ. So, do nga ara sa 17, again, reveal dira ang woman, ang makilawason, ang sapat, so on and so forth. But let us come back to Jesus. And let us focus on the Word, not on the news. Kaya kung kaisa matamaan ta sa news, adlok na ta. So, but let us focus on the Word. Yes, and that's correct, mga kauturan. Grabe kalanguyos ni ang may tabo sa katapusan nga panahonan. Pero mga kauturan, hindi kita mag-una sang kahadlok. Hindi kita mag-focus lang ni Pastor Delbert sang malain nga may tabo. Ang aton lang gidya, let us now secure ourselves with the one who will be victorious in that time, when that time comes. Sino ina? Si Jesus Christ. So aton siya batunon subong, aton siya sundon subong, mga kauturan, so that masilyo ang aton kadalagan, bisan kalanguyos ang aton maagyan sa katapusan nga kapanahonan. Sa hindi pa si Pastor Delbert magtakop sa aton pagtuon, mga kauturan, pinagi sa pagpangamuyo. Ako na na'y pasalamatan nila ng aton mga sponsors, Dr. Erwin and Dr. Rhoda Hardinico, Myla and Johan Susana, Jet and Susan Caro, John Luciano and Goldie Joligi Jr., Iboy and Jessica Malabanan, Ben and Cherry Berayon, Mark and Meryl Mendoza, Ido and Femi Don Vandes, mga magulutod Gina Federo Ilumer and Sir Alex Federo, mga magulutod
Marlene Anili and Jamie Trino. Kabay pa ang Diyos magapakamayo sa inyo. Pastor Delbert, atong takpan sa pagpangamuyo. May gugmaon kag dalang pa naman nga Dios. Salamat sa imong mga saad. Nga sa wala pa ini natabo sa amon, imo naging pakita nga daan sa imong mga propeta, agod kami makaaman. Ginoo, hindi pag itugot sa amon nga ang kahadlok mo ang magahari sa amon, kag amo ang magatugob sa amon. Itugot o Dios nga ang imo gugma, kag ang imo saad, ang imo kasiguruhan, amo ang magahupot sa amon, kag niyan amon ikalipay sa pagpakigbahin sining balita, agud madamo man sang maandam nga makatawhan sa adlaw sa imong pagpaayag. Kamayo ha kami karon sa tagsa namon ka mga hilikuton, kaupod sa among mga sponsors, kaupod sa tagsa nga nagapalamati kag nagasunod sini nga programa, ang gahom sang Balan Espiritu o magkunsad sa amon, agud manginhanda kami sa pagatubang sining mga crisis sa uling mga adlaw. Ini amon ginalauman kag ang imong mga saad amon maagom sa gahom kag sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.